Tatlo na kaadlaw nga ginadala-dala ni Ramon Abuana ang sakit sang iyang dughan. Si Ramon nagabantay sa manukan sa Banwa sa San Enrique. Pensar niya anay, acid lang kuno. Batyag na wala ko gana magkaon. Pero nung ito batyag mo may sakit? Sakit kita nugan ko eh. Baka sakit doon ginakumos. Do kisa do ginaga-blablaw. Dugay na na. Hindi siyang mga antes ko di magkadto mga tatlo na krokadlaw. Kung tatlo kadlaw. So una-una mo na batyagan ang sakit? Wala ka nang bayan? Wala ko lang yun sa pack bla. Kung sikmat lang siguro, kung acid. Acid, naging minsan mo kasi acid lang? Acid lang. Oo. Pensar naman sang iyang misis, sikmat lang. Pero ginakulbaan na siya. Maghawag mo ko siya? Wala, galalain sa galigda na siya. So, do kakapoy, naging siya kakapoy. Kulbaan ka na? Siyempre, galalain ka na. Kasi ano, yung manong lang ginapamisa mo, sikmat lang dok. Sikmat lang, dok. Pero may sari acid, siya mo sikmat? Oo, sige ba si acid man? Ay, kasaka ko na sa ulo yung dok mo. Sunod sa interventional cardiologist kasi Dr. Ramon Trosio Jr., delikado ang maghaom-haom sa amo sini klase nga sakit pero maayo kay nagpakonsulta gilayon si Ramon sa doktor. Ang mga kisa mo na ang gawang ambal ko belado ka pudlay kay kung kisa abi mo sakit lang sang hilab lang sang tiyan. So abi mo do sikmat. Pero lain na gali. Sa sulod na Pabayaan gali. mo lang, tapatigid. Mayo man kay na naggiho kadayo nagpakonsulta. Nagkadto sila sa doktor kag in-refer sila sa pila ka mga ospital, tubtub nakalapot sila sa Riverside Medical Center. Si Ramon nagakaamat-amat wad-an sang tsansa. Emosyonal na ang iya nga pamilya. Wala na eh. Limo wala na ko tsansa eh. Kada ka ambal ka? Wala Sa pinsar ko lang eh. Sa pinsar Kaya sila ay bitong. Ang hilibiyon sila ni ma'am. Hilibiyon ka na ma'am. Oy, hibi kami. Ito yung mga bata galalain na nga tawag sa amon, hibi man sila. Sunod sa kay Dr. Trosio, gin-ECG si Ramon. Sa ikaduha nga ECG, dito kag nakit-an nga mayara sang ST elevation si Ramon. Buot silingon, may supon ang iya nga ugat sa korason. Mayo man kay basta ara kabla sa emergency room diri ginabantayan kagid namon. Gina-repeat ginayang ECG. No, pag-repeat sang ECG mga siguro 4 hours after dito kay nakit-an gid nga ang ECG niya naga-monitawag namon ga ST elevation, no? Meaning? Oo, meaning ang bara dako gid ang supon nga sang ugat sang korason niya. So, pag amo na gani ang ECG, kinanglan gid nga matan-aw tagid ang ugat sa korason niya. Not only nga bulong lang, pero ang guidelines will say nga kinanglan tan-awon tagid nga sa procedure nga matan-aw tang ugat. Muna nga na refer sa akon ni Dr. Gabitoya sang kaagahon, no? Kaagahon na sang February 14 kaagahon. Na heart attack si Ramon. Gani kinahanglan niya nga magpaidalom sa angiogram kag angioplasty. May procedure nga himuon sa iya nga heart sa mismo nga Valentine's Day. Ang ST elevation amo na siyang klase sang heart attack nga do ang barabela dako gid ang bara nga ugat nga nabara sina sang nagsupon. So kinanglan tagid na iya hindi lang kay pagbulngon pero since may-ari na tadi mga gamit facility dapat na siya i-angiogram kag i-angioplasty amo ng procedure nga gin hambal ko sa ila pagkadto ko gid diri na sang kaagahon sa iya. Gani sang mahibaluan, ang natabo sa iya nga mister, ginkulbaan na si Teresa. Ginapinsar niya na nga 57 anyos pa lang si Ramon kag huben pa para madula sa ila. Kulbaan ko. Amo to siya ginpaupod ko. Nervous na siya. Nervous ka na. Oo, na-nervous ko. Ano sunod sa pinsar mo? Lain na paminsaron. Ang ginakulbaan mo yung madula, sister. Siyempre, bata pa sa. Oo. So, may mga bata pa kami eskwela. Pero nadula ang kabalaka ni Teresa sa ginpasalig siya ni Dr. Trosio nga may pwede pa mahimo. Hindi nila kinahanglan magpamanila.
Kay diri mismo sa Riverside Medical Center, pwede himuon ang proseso sa iya nga mister para madula ang bara sa iya nga ugat sa korason kag hindi kinahanglan sa open heart surgery. May catheterization laboratory ang Riverside kung sa diin pwede ma-perform ang procedure sa iya nga heart. Balan ko si ma'am nga ti ini pwede tani siya pwede tani siya maabrihan. Maabrihan tani para inang pabalik ta ang sirkulasyon sang dugo sa iya nga korason para hindi na magsakit ang dughan niya. So nagmayo man kay okay man si ma'am no, kag okay man siya. So al mismo tiempo from the angiogram angioplasty ta. Oo, amo nang angioplasty diri man gyapon paagi sa mga plastic dinapon nga sheath. Sulod mo ko gyapon sang plastic catheter nga special guiding cath. Dason may inject mo ko sang dye. Kag this time mabutang ko sang wire. Kag this time may ara ko nga daw balloon. Balloon ina siya nga catheter nga pakadto ta to kun diin to dapit ang barado nga ugat. Sa iya to ang obtuse ang branch sang left circumflex. So dito ta naabrihan ang bara ginapahabukan ta na di ginabutan ta pressure para pahabukan ta to sa sulod ang miniature nga balloon munang balloon para mag-abri sang supon nga ugat munang tawag nga balloon angioplasty. Tapos pahabok sa to din sudlan ko naman liwat sang special naman nga catheter nga may sa punta may stent. So ang balloon nga may stent din pahabukan ta naman di pressure para maghabok mag-open to dason ang stent nga daw metal na siya nga daw gamay kaamas nga daw scaffolding nga gabilin na di sa ugat nga may bara kag kun mag-abri na mabilin na siya kag mabilin na siya para hindi na magsupon liwat mo na angioplasty with stenting amo nang ginhimo ko sa iya para mabuligan siya nga tayo yun ang sirkulasyon sa ugat sa korason mo kag hindi na magsakit ang dughan mo. Pagkabugtaw ni Ramon, nabatian niya na nga nag-istorya si Dr. Trosio sa kahimtangan sang iya korason. Okay na siya. Wala na sang sakit sa iya kadugan. Nakabatsag na siya sang alibyo. Nalipay ko. Pagkabugtaw ko na nalipay ko kay si Doc na lecture na niya mo na yung ugat to. Daw wala ako na batyag. Wala kami batyag. Baka nakabatyag alibyo. Alipyo. Hado naghawan na doon. Naghawa na pamatyag mo. Mas magaan. Magka. Ikaw ma'am, sa nakita ko nabugtaw si Sir sa Valentine's Day. Ano gusto sa ulo mo? Siyempre nalipay man eh. Kaya nakatib ka lang puwas sa musin ng kulatiyan. Nasakit niya. Isalig lang sikmat. Kung ano, sikmat. O basi ano lang nga. Kasi kung acid na nasaka sa ulo mo mula na. Gali na inidangtan niya. Ang acid, ganito ko dako. Pang nadangtan ng acid. Pero pasalamat kami kay Doc. Gabi to yan, sa imo Doc. Sa Valentine's Day, napalawig ang iya kabuhi, napalawig ang pag-updanay nila sang iya nga pamilya. Pero si Dr. Trosio, may mga habilin na sa iya kung paano halungan ang iya nga heart. Dumduma lang para hindi ka malipat, dumduma lang ang word nga heart. Heart. Okay. No? Anong na means ang heart? Spelling. H-E-A-R-T. No? Ang H stands for healthy food. No? Kaon kita kung ano, bantay kita kung anong ginakaon ta. Kaon ka permi damuutan, isda, fruits, no? No, hindi amo nang kaunon tanga damuon kaon para maayo sa lawas ninyo. Dason ang E. Ano na gani ang E? E stands for exercise. But hindi man kinanglan nga ma-exercise kita nga pero sang iban nga grabe gid. Ang simple nga exercise, lakat-lakat. Okay na. No? At least 30 minutes a day. Dason letter A. Anong A? Avoid. Anong i-avoid ta? Damo i-avoid. Likawan. Avoid salt, no? Asin. Kay gapataas na sang presyon. Avoid fats. Tambok. Kay amo na siya ang gasupon sa aton ugat tanan. Amo na nakita nga gabara. Avoid sugar. Sugary sweets. Matamis.
No, kay hindi Mayo, not only nga mapa-diabetes na sila, may cancer ang sugar. Medyo malapit ka sa cancer. Kag sa ini sa mga bara sa ugat, no? So amo na siya ang A, no? Ang isa pagit, smoking, avoid smoking. Let's go to the R. Ano ang R? Paktan nyo? Tabi sir, anong R ko sir? Hindi ko kapakot, no? Okay. Rest, no? Pahuway. Oo. So kinanglan saga exercise ta, saga ubra ta sang eksakto amo ni kinahanglan mapahuway ka gid. So rest mayong tulo. T stands for take your medicine. Inom sang mga... Inom sang bulong. So inom sang bulong kung kinanglan. May high blood ka, inom ka bulong. Kung may diabetes ka, inom ka gid sang bulong. Inadlaw lang ang nagtiner sila sa ospital, nakagwa naman gilayon si Ramon. Nalipay siya nga sa Valentine's Day, nadula ang sakit niya sa dughan.